Kapulisan kag barangay ginaimbestigaran na kung sino ang posible naghaboy sang lapsag nga nasapwan patay sa kanal sa distrito sang La Paz. Si Ashley Liza nakatutok. Wala na sang kabuhi, nagahapa kag nakatapik pa ang umbilical cord sang ini nga lapsag nga babayi sang nasapwan nga nagabalabag sa kanal manog alas 10 kaina sang aga sa barangay Rizal, La Paz sa syudad sang Iloilo. Suno sa 80 anyos nga si Nanay Hayahay, makuha kun tani ini sang kahoy sang may nakita ini nga plastic sa kanal. Abi ko garbage, gin kuhit ko, hindi madala pa ibabaw. Mutugin kahig-kahig ko, nakita ko nga tao. Ang nasambit nga kanal ang yara sa sulod sang compound sa diin nahamtang ang balay kag boarding house sang tigulang. Gilayon nga nagtawag sang bulig ang tigulang agud masikyar ang naputo sa plastic. Gintanaw ko to, mutong nakita ko ang saka bata na, lapsag na gidya, kompleto. Iway na sa kuan, patay na. Pagpati sang barangay Kagawad, posible kaagahon sa ginhaboy o kung dinbilin ang lapsag sa kanal bangod makita pa ang dugo sa lawas sini. Posible man kuno nga yara man sa palibot ang naghimo sini. Ang laban-laban ang lapsag na, kundi na sa inaboy, da lang gina siya. Da lang gina siya ginaboy. Way na siya maanod o ano, kay may kanal na siya tuod po manabaw. Suno pa sa Kagawad, hindi man basta-basta makasulod ang tawo sa lugar bangod may gate man ang mga balay. Apang suno sa tigulang, antes nakita ang lapsag, wala man inisang nakitaan o kunabatian sa gwa sang iya balay. Wala man kuno inisang may nahibaluan nga nagabusong sa iya mga border. Padayon nga ginahibalo sang barangay ang record sa mga residente o kon border sa lugar nga nagabusong. Padayon man ang investigasyon sa kapulisan agud mahibaluan kung sino ang naghaboy sang lapsag sa kanal. Ginhimos na sang barangay ang lapsag para ini ang mapabendisyonan kag mahatagan sang disente nga lubong. Upod kay Hans Desierto, Ashley Liza, 1 Western Visayas.